Para sa dugang ang mga balita sa Negros kag Panay, mangin kaupod ta si Adrian Priatos. Adrian. Madamo ka salamat kay mga kapuso o maskara na. Seguridad sa Maskara Festival hugot nga ginapatuman. Mga bisita amat-amat na nga nag-aabot sa Bacolod City. Yaring balita nga itong gintutukan. Masako ng Lacson Tourism Strip nga isa sa mga festival sites sang Maskara 2025. Plasado na ang kapulisan sa pagbantay sa seguridad sa lugar kay iban pa nga festival sites. Hugot, yung ginapatuman ng inspeksyon, may mga nakadeploy man nga kapulisan sa Upper East, Government Center grounds kag iban pa nga festival sites. We are expecting actually mga 100,000 whole stretch ang Lacson nila. May ara kita sang structural integrity nga ginkandak man upod ang city engineers naton and ang aton nya Bureau of Fire to ensure nga ma-secure man ang aton mga festival goers. May ginpasar man nga 5 ka-evacuation sites sa syudad sa Tion nga may magluntad nga linog samtang nagapadayon ang festival. Tanentang interagency, we have planned out evacuation sites all across Lacson Street, and we will be disseminating all these informations in a printed material. This will be posted in all our corporate booths and food kiosk takers. Bawod ginapasiraduhan ng Lacson Tourism Strip. Nanginligwa na ini agud makalagaw-lagaw ang mga bisita. May pila ka balikbayan nga masadya nga naglibot sa lugar. Kasubong na lang ni Kisses nga pulo ka tuig kuno nga wala makapauli. Oh guys, I miss you! Yes, this is my first time again na magmaskara for the longest time. Food trip naman ang goal ni Wella. Yung mga maskara festival talaga. Tsaka yung mga, matikman ko yung pagkain. The best ang Bacolod Inasal. Kasi once a year ang celebration sa maskara. Kag tapos barato gid ang aton nga manamit kag saburoso nga inasal. Ang tagsa ka establishmento may pakuluman para mas feel sa mga bisita ang Maskara Fever. Gaba-picture sila sa amon kag nanamian sila sa mga taga Bacolod mag-south. Karon sa gabi nahiwatan ng street party kadungan sa pag-upisa sa Electric Maskara. Upod, Kiril Casillo, Adrian Pretos, 1 Western Visayas.